Dulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, mayong aga! Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton yung mga kabombo, Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa kadasig lang sa mga inadlaw naton. Petsa 20 kita sa bulan sang Agosto tuig 2025.
22. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tub-tub. Sa isang takda, subong yang agas sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit, balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang atong mga bombo patrol reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents sa nobela pila ka maragap pangunang mga balita. Aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day ngaton iya nga diskusyonan. Pilaya ka mga ragap panguna nga mga balita aton nga paghahatagan sa pagtamod sa liwat subong siring Biyernes. Werte no, dasig lang. Biyernes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga negapanguna nga mga balita lokal sa subong iyang aga. Ang alkalde sang siyudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez, gina-eleher bilang RDC Chair, Regional Development Council Chairman. Kag subong man sa mga kabombo naton sa mga dugang pa nga mga balita lokal, no? Ngaton iyang tutukan. Hibalo naton ang iring pinaka-latest update man sa bata sang alkalde sang siyudad sa Banwa iya sang Calatrava nga nadakpan sa drug buy-bust operation. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan. Ang full blast nga construction sang Central Market sa mga kauturan naton sa Lunes na. So, kamusta man naton subong yang aga ang Central Market. Ito medyo na uli-ulihin siya. Ini kabayan sang 50 million pesos bla. Kamusta ang mga vendors ta dira. Kag sa dugang pa nga mga balita, nano maning nag-viral ning pagdumog sa isa ka 22 anyos sa information naton nga bata ning dalaga na ino babagi gindumog siya sang isa gid iya ka pamilya no perte no isa ka pamilya sa siyudad iya sang Sagay. Chikeron taning pinaka latest nga update diri kay ang bata kaduha gid siya ma-hospitalized, no? After sa tong dumog nga itna tubaw ti amo naman ni karon ang ginafiestahan iya sa may social media. Pakita na sa inyo ha kag subong man sa aton iya nga mga kabombo dugang pa nga mga balita pungsud non hibaloon naton ti ara gid. May mga nagakaladakpan gid nga nagahoard sang kalamay. Amo na lang ginambal naton. Hindi kita magpati-pati kung anong tuad ni sang mga planters ni nga gahambal way na kalamay ginakulang ta sa kalamay ininto na iya. Tiara ho dito sa may Pampanga may nadakpan warehouse. Di damo-damo man supply sang kalamay. Ay nano man. So that is why nga kita diri iya ang stand naton, tinugid kita ya sa importation no? Ay imposible nga kulangon pa kita sa kalamay. Sus nano man. No? Ang consumption, ta sa kadamo, sa patubas ta sa kalamay, ang consumption tabla sa aton nga panimalay, hindi man inayamo na iyaka damo kung tanawon mo. Ana konsumos dako, tiyan mo ng mga soft drinks company, iyon, igabaligya kada sa mga cake, sa mga tinapay, sa mga unano, dira. Pero sa panimalay naton, no? So, that is why nga, malibog gid ang paminsaron, no nga, gidakulang patayahaw. Wala gid siya Papati, kag subong man sa mga kabombo naton. Mayo man nga balita, ang DSWD may ihatag nga assistance sa mga indigents nga mga estudyante. No? Dito ka namin git. Kag subong man sa balita, nagikan man sa luwas ang pungsod, nga ito niya nga tutukan sa subong iyang aga. Dari man sa aton iya nga
palatuntunan. No, update kita to sa Israel tong issue sang human rights, no? Sige. So, i-diskusyonan naton ha. Tutukan naton samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Trigid lamang, hambal daraton gani sa Biyernes na maridisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa subong naman iya nga aga. Kamustahon ta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Nubaton. Maulanon tiyempo ta, no? That is why nga subong Friday, bote do kalatalamad na magbangon. Pero laban lang, hindi pwedeng gyara lang kita sa aton iya mga kabinan nga tagsa ka mga panimalay, no? Syempre, kinanglanta, panibag-o naman nga adlaw sa pagkayod. So, bangon sa gihapon. Sa mga kauturan nato dira nga dapat temprano pa, no? Aga pa kung mga obligasyon kita. Bugdaw na, bangon na! 38 minutos na nakaligad sa oras nga 4 sa aga. Sige, subong iya nga aga. By the way, bukas ninyo pagkalimtan ang aton nga draw ha sa Central Market. Driyas aton sa may syudad sa Bacolod para sa aton iya nga promo. Enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. So magkilitay kita iya buwas nga adlaw sa Central Market. Lapit-lapit lang siya, no? So, magluwas, mag-enjoy ka mo, makantahan na ita, video kay challenge. Siyempre, kung mayo tingog mo, participate ka, kay may premyo, ged, no? So, may mga parlor games kita. At the same time, sa mga kauturan naton, may mga magadaog, ged. Sang 1,000 ka pesos, tag sa ka-winner, no? Sa aton nga draw, meaning may 500 pesos nga cash, kay 500 pesos worth sang gift pack. So, anom ka mga winners na buwas sa Central Bacolod Central Market kita. Unsa rin, speaking of Central Market, chikiron tablang sitwasyon sa subong iyang aga sa Central Market. Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo, kamustahon naton? Subong iyang aga, kamusta iyang sitwasyon kay kamo diri sa aton sa Bombo Radio sa mga kauturan naton sa enhanced swerte sa palengke promo naton. Padayon na kamo sa paghulog sa mga entries ha. Kay buwas nga adlaw bunuton taman, no? Magabunot man kita buwas nga adlaw sa mga winners sa mga send-in entries naton. Kay naibaluan ninyo, 3 ni siya kapamaaging aton iya nga pag-entra sa aton iya nga promo diri sa enhanced swerte sa palengke 2022. Ti una sa mga kabombo naton pinaagiya sa pagpadala nyo sa mga send-in entries nga may baruan naton buwas nga adlaw kung sino ning mga magdalaog naman sini kag dalaggo nga daan yung mga papremyo, no? Especially like let's say sa send-in entries naton. Imaginable ang mga papremyo naton. Kung maghulog ka lang sa imo sa ring mga entries, no? Sa first prize winners naton, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, 5,000 pesos nga cash nga daan. Kag 1,000 ka pesos worth sang gift pack. Tin ka pa imo ya kakita naman, no? Mo dibling inambal ta maka-PNP yan sa pangabuhi ta. Sa second prize winner naton, 4,000 pesos cash kag 1,000 ka pesos worth sang gift pack. Kag sa third prize winner naton 3,000 pesos cash kag sa mga kauturan ta, no, 1,000 ka pesos worth sang gift pack. So tidin ka pa dira, no? Ang isa pagid naton ka pamaagi amuning online activation kasiyahan kay 3 ning magadaog sa online contest para sa may pinakamanaming promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. So iupod sa display ang inyo sa mga sari-sari store ang mga produkto sa nga sponsor na siniya nga promo. So meaning to say, kuhaan mo dira sang litrato ang inyong matahom mga display kay gipadala diri sa inbox naton sa Bombo Radio Bacolod FB page. So ilakip mo dira ang pangalan sang entry sender, pangalan sang sari-sari store, complete address kag contact number. So ang sa mga kauturan nato ng deadline tas pagpadala nyo sa mga entries nyo every Tuesday, Martes nga adlaw, no? So syempre ang premyo ta dira. Ang first prize naton 3,000 pesos plus 1,000 ka pesos worth sa gift pack.
Ikaduha, consolation prizes naton tag 2,000 pesos plus duha na ang consolation prizes rather kag isa 2,000 pesos nga cash ang mabaton kay 1,000 ka pesos worth sang gift pack. Okay? So amo nang tatlo ka pamaagi. So hapos lang gid ka tamang pagpasakop kay all you have to do magpasakop ka again, no? Magbakal sang proof of purchase. Isulat sa gwa sang sobre ang imo sa nga pangalan, edad, address, contact number, perma. So week number, butang mudra, pwede ka pahingagaw today, week number 3, kag ang pangalan sang proof of purchase na ginlakip. No? So, ibutang mo ba ng promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radyo, kag i-address sa Bombo Radyo kung Star FM. So, ihulog ang inyong mga entry sa estasyon sang Bombo Radyo kag Star FM o kung sa mga ginpamuta nga mga drop boxes malapit sa inyo sining lugar. So, gani, ano pang ginahulat mo, magbakal, kag mag-usar o kung maggamit sa mga produkto nga ining lawagon naton agud ka mo makatipon sa madamo nga mga proofs of purchase, agud mag-enjoy sang mga papremyo nga ihatag. So, again, syempre sa mga misis dira sa kusina nyo, miyara nakamungaran sang silver swan, de lagi na bakal tani. No, ginagamit na if not everyday from time to time kay galuto kita, gabutan kita langgaw sa paksiw, sa diin pa adobo. Wow. Silver Swan, sukang puti. Walang labis, walang kulang na linamnam. Isa lang gidya ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o label. Yara man ang Orocan. Siyempre, di ba? Pag-on nga gamit sa panimalay nga hindi magkalabo ka. Kung si Mrs. do medyo maghaboy abis ang labador kay Mister kay kung ano-ano to. So, syempre, dira kita sa mga bagay nga mapag-on gid siya. Nga lasting bala. Maintra mo pa sa promo sang Bombo, isa ka sticker kung coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo promo titles. Okay? So, kaga subong man ti kung manindahan kag pa supermarket ka, mga misis yati bawti manumdum gidin ko makadto nga makabarato ko sa tiyempo nga daan subong ho. Di syempre sa Pure Gold, kay sa Pure Gold always panalo isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan din nga sa ngasang Pure Gold supermarket. Okay? So, good luck. No, join na bala intra na sa mga wala pa nang ka-entra kay sigurado gid na iya, no? Kung magdaog ka bote kwan gid dalalagko nga mga papremyo, especially man sa aton iya nga grand draw. Sige. Okay? Kamustahon naton, no? Ang aton iya nga sitwasyon subong sa palibot sa siyudad sa Bacolod, Chikeronta. Una nga hugnat sa balita sa Patrol Live. Speaking sang Central Market, ato to si Bombo Grace, no, kay buwas ara kita para sa aton iyang weekly draw or rather palengke draw naton si Bombo Grace Lynn Lubaton sa piyak nga linya Chikeronta. Bombo Grace, good morning. Good morning. Live kita subong no sa Central Public Market sudad sa Bacolod sining oras ang kaagahon bomboan kag so unlike sa duha ka mga public market diri sa sudad sa Bacolod di ang Libertad na public market kag ang Burgos Public Market diri sa Central Public Market bomboan wala mayo tawo. Adlaw na sila. Yes, adlaw na sila galalabot pero kung magulo adlaw na makontest man siya sa kadamuon sang duwa ka mga public market bomboan no dako nga mga public markets diri sa siyudad sang Bacolod. But may ari di bomboan nga mga nagabukas na pero wala lang sang mga tawo no didto lang sa piyak may ara bisan nga nagapaninhig era sang dira na daan kag stay kag isubong bomboan ang aton sa nga tiyempo makita man nga basta di ang dalan kag ang iban diri nga mga sagbot wala pa natin loan no so subong may ara naman gani isang gituon kaga bulan so
ang aton sining mga kauturan galing niya wala diya ga dagta kung urasang kaagahon. So subong mamuan aton nga nakita diri ang sa likod ko bala may mga tambala no kagang basta dati wala pa natapos ang pag-construct kag di syempre bomboan sa paglabay-labay to diri mayara man tamapatian nga mga pagreklamo man bala no kay syempre do ka hassle gid gani maglabay di kay ramo sang nagaano sa alagyan sa bala nga wala pa natapos wala obra kag i-compare mo sa duwa ka mga public market pamuan nasiguran na no kag sa subong ti kinakayo sa sulod no sa market diriya nag-untat pamuan sa Lunes aton nga nakuha ang balita no nga magasugod na ang full blast bala kapag kayo diri sa Central Public Market kagati paan na isang reaction man sa aton mga kauturan kung ano ang ilang mahambal kay siyempre ari di sila bongboan may kabudlayan gini may kabudlayan gid sa nila pag ihambal sa aton may ara gid sang natawag nga hassleness bala kay tungod man nga wala natapos ang pag-ubra. Dre bambuan sa isa ka bloke, magasulod kita. No, Oo, bukas na siya, no? Yes. Aga pa siya ba, Bumbo Grace? Bukas na siya. Oo, bali ano na siya, kalanaan bala, bambuan. Kalanaan, isang bloke. Ma'am, good morning. Masulod kita bala. Oo. Updated, ayan ang iyang, ano gani, ang payment. Yes. So, si ma'am, ano pa ka ma'am? Good morning. Win-win. Buah, gabi ba? Daog-daog. Gigil si ma'am. Win-win. Play na taman. Tan. So, si ma'am Win-win. Tanlad kita sa Bumburadyo Bacolod, no? Bumbo Grace, gali Good morning. Aga pa kami. So, kamusta ka di ma'am? Kay ikaw lang di isa. Aga ka pag hindi ka bukas? Medyo layo, Bumbo Grace, no? Medyo Yes, palapit, Jutay. Sige. Medyo layo si ma'am. Okay, ma'am. Aga ka pa gainit sa mga sarahan. Imo giniya pwesto. Sa papa niyo. Suli na sa mga papa niyo. So, gimana mo? Oo, pila ka mo magluluto. Apat ka mo nagpapalakad sa inyo. Ano di ang okay. Ano na siya? Kalendariya na. So, madamo man kakaon ka. Ayaw man. Ma'am, nakita na ako sa bawalo. Kaya nadaan na untas pala ang pag-ubra. Sabi, sa akon lang, pag-preview. Una nga pag-gato ka sa kapal. Anong imo yung reaksyon? Kumayo mo sa plano nilo mo. Oo. Tingala ko na sa Manila, si Dimitis. Oo. Lapit-lapit pa, Jutay, kay Ma'am Bumbo Grace. Ang Yes, telepono. ma'am. Lapit-lapit lang, Jutay, kay Ma'am. Layo si Ma'am. Do medyo hinay, kay face mask man si Ma'am mo, ho. Ganyan, ma'am. Ma'am. Anong imo reaksyon what, ma'am? Ang malanabalan ko, naging good. pagpapuno ni Dimitis. Hindi mo ang plano, ay ko balo. Wala nga balo sa reason kung nga rin basta. Sa pila na gani, pila na kabulan nga wala na Dakalawig bala. Kaya sila nila mabubuo na sila kuno sa simento, ay man. Mula na, na-stop na. Iko na ako sa Lunes, mapadayon ang pag-ubra. Dahil sa puso, na kayo ang kundo, ready na to? Nang imo reaction, ma'am? Simayo, gini. Kaya tiga tubod na daan sa baba, wala na mo. Katubod? Pila na ka years experience sang gatinulo? Oo. Yung experience ako sa tinulo. Kaya mo din nga. Dito sa baba. Triya. Triyaway, hindi nila sa puntaw. Oo, sa punta lang. Sa tubod. Sa babaw, tukod itong plastada. Sa baba, ano mo. Ang gato, basta ginaanan ko lang sang ano ba? Gadanaw. Oo, ginapaanan ko lang sa tulo eh. Oo. Ano itong mga baligya sa babaw mo? Muna na Hinatulugan na mo. Hinatulugan niya. Dira ako magatulog. Hindi maagi. Dira ho. Oo. Dugay na nga problem. Dugay na nga problem. Hindi isang malang pagkakasang sang drihong.
Napagkakasa mo na. Kabay dayon na pagay. ubra. Mm-mm. Yes, sumuan. Amo nagali nga nagatulo kay pagkakas sina or pag-ubra sila tapos kainulan-ulan tapos sige man ang tulo. Sige man danaw. Kadanaw gid eh. Oo. Sige rin kasi yung mga pwesto wala di problema. Pero Pero di man lang sa punta mo. oo. Pero kadamo sa gabal sagwa wala ka anong nabatian mo sa mga gakaon. Duway man lang sila kay galikaw man sila sang ano mo. Wala pa naman na disgrasya. Duway man. Oo. Ay may disgrasya but lang. Ginuto ka di kung mga adlaw naman mo. Oo. Ano baligya ni Ma'am Aros Caldo? Kabaligya, para sa kaldo. Hindi ka karinderiya gid ya. Mga sudaan. Sudaan. Oo. Ano ang oras sa Catholic mga tao? Mga last size. Mga last size. O muna kapagdagsa sa mga tao, di. Hindi man dagsagid. Makatawag lang sa mga tao, makaon eh. Okay. Tapos alas ano kayo ga-close? Hindi ka, no, kung mga migas sira, alas 5. Tapos sila lang mo katulog. Oo. Inyong mga daw mag-ulan, hamba mo katulog. Hindi ka mo katulog. May kwarto kami. Sa kwarto niyo wala katulog? Why? Wala. May lang kami, why? Oo. Kaya ginano ko malang mo, ginasalod ko malang ang gatulo bala. Sinapod mo di Ang bata ko. Namata. Oo. Sa Lunes, masuguran naman ni kayo. Okay lang man sa imo nga mangin masako sa Lunes, eh? Uy, para kayo. Lang yun. Updated man ang bayad nanday Ma'am sang ilang renta, Bombo Grace? Stated mo ka. Active. O, pila ganing renta? Pwede ko ka, ano, kay mangod ko lang bayan. Okay. Pero hindi mag-shadow ka dako. May arrears sila, wala? Yung 2.5 na lang bilang bulan ko nung. Yes, Bambuan. May arrears sila, Bombo Grace, wala? 3 years ka mo, ma'am. Why man? Ay, kung nagbabuan. Oo, so updated ila bayad. Updated, Bambuan. Every month. Oo. So, Every month. subong nga daan, gina-check sang Bacolod, Bombo Grace, kung may updated bayad, mga amusina, may profiling bla, kung sila gid ang nagapanag-iya, kung sila gid ang owner sina, abala nga gin-awardan sang syudad, Bombo Grace, anong mahambal ni Ma'am? Ma'am, may gid mo na yan, ma'am. Kasi nga kamuga pa nag-iya, kagin, gid sa syudad. May profiling na ni, ti ano man ba, no? Kaya nga ba, ni Gado, wala gabayad. Kami nakabayad kami ya. Gabayad ka mo. O, dugay, pila na ka mga years di ka na. Buta ka, wey, naku ka, ano kaya tayo pagkapatay sang malinamon. May magulang pa ko daan sa Amerika. Mula sa magulang namon, ginutog na lang ng papa. Okay. Pero dugay na kita, mga 10 years. Di sobra. Hindi pa man, siguro, ay pag-ano mga lumakasuin. Si wala sa limang. Ano di ang ginano nyo? Pagbulos na di, di nga baligyan? Before sa inyo. Why ko pa, ano? Wala Kasi mga utod na ni papa, hindi mo konsing bala. Okay. Mga mag-utod na. Sasada ko si Mano ito sa punta. Mga adopted na ni papa mo, na yung mga utod ya. So, dili na mostly, si papa mo, tukod sa iyang baligya. Ay, may share man to sa. May share man sa mga, mga relatives. Hindi Kanya-kanya man Kanya-kanya. Ang inyo nga pwesto, walang ini. Oo. So, Bambuan, wala pa man kalabot, 5 ka tuig. Pero sa pila ka tuig nga nag-pwesto, wala ka mo palya sa pagbayad. Why man? Ay. Okay. Very good. Bambuan. Okay, Bombo Grace. Mayo kay updated. Away kulba. Basta importante, updated. Kag ginpanubli sila ng tag-iya. Way na nila ginbakal. Mga amos na bla Bombo Grace. Pasado, tiway man na problema. Yes, wala problema. Ang problema lang inubuan kay nauntab yung construction. Nahasol sila. No? Mayo na masigi ng construction kay para madasig na ni matapos kay magnami man ang Central Market, Bombo Grace? Yes, Bambuan. Kay even though nga hindi siya balaya siling para sa ibang market yung nakatuan kung tagahon kung madamo nga tawo,
Pero kung adlaw, damo gina diya galabay, kag isa palapit din sa downtown Bambuan, no? So, kinahanglan ang isa ka market, maayog gid. Kag hindi pala halina naman sang disgrasya, just like abi di sagwa ang makita ta. No, damo pa sang palapuson mo ba? Hopefully, magsugod sa Lunes, padayon hasta matapos. Ma'am, no? Bala si ma'am may drota sa buwas sa Central Market. Madigas na? May intra ka sa mon? Promo enhance sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio Bacolod sa SM. Tao ka sa mon? Oo. Yes, damo gid ko ro makaon singo ko anda sila karon. Yes, Bomboan. Si Ma'am ano win-win. Ano yung pinutan? Win-win tan. Ang apan sa nga interview, no? Ang react sa ning pag-untag, pag-kayo, pagbalik naman sa Lunes. Diri sa Central Public Market sa construction. Okay, sige. Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Juan. Inisip ko kayo lang na nag-report. Para sa pamatang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa una nga hugnat sa balita sang patrol gindulong sa aton subong iyang aga. Ga-construct na dira sa Bacolod Central Market yung mga kauturan ta. No, medyo hassle kay naguntat ang construction pero ti mabalik naman ang construction by Monday full blast. At syempre nagbagong administrasyon. Tigin pa lang hulab dagling mga atop tiway na balik dayon. May magagatinulo. Oh. Kaya mo na, mayo man nga masige ng construction para nga hindi kay syempre basta construction normally may hassle gid. Pero ang pinakaimportante masunod ang timeline, mapadasig na siya para nga hindi man naisagi tinulo da sa aton iyang merkado, no. Amo na ang pinakaimportante sa tanan sa aton iyang mga kabombo. So of course, buwas gina-imbitar ko kamo ha. Kay sa Central Market, kita buwas nga adlaw. Masinadjat ada iya buwas alas 6 parang niya sang aga. So, updan nyo ang team sa Bombo Radio para sa aton nga enhance swerte sa palengke promo dira sa Bacolod Central Market. Dalalag ko ang mga papremyo sa na-discuss ko na sa inyo kay na earlier. May anom gid ka magadaog sang tag-1,000 ka pesos nga premyo, 500 pesos cash kag 500 pesos worth sang gift pack. Aside sina, ready na da mga tingog ta, no? Nga, nga mga matahom magkalanta, Bombo Anthony, no? So, kay ma-video kay challenge kita, kag ang good news, syempre, may premyo sa aton iya, nga video kay challenge, may ano pa ta? May mga parlor games. So, sinadya ta dira buwas sa Bacolod Central Market para naman sa aton iyang palengke draw. Again, updan nyo kami ang team sang Bombo Radio. Speaking sang sinadya, iniya suli. Hindi gid niya sadya, Bombo Anthony. Kay pagbalik sang aton nga palatuntunan, diskusyonan ta. Baw, nag-viral gid ni subong. Pakita tablang video, Bombo Anthony, sa mga kabombo naton. Kita nyo ni, gin-post ini naton sa Facebook page naton, Facebook fan page naton sa Bombo Radio Bacolod. Ining dinumugay, no? Actually, ginapulihan. Hindi man siya bata, kay 22 years old na, babayi. Sus, wala siya balayang ginpulihan, ganit, may sipa, may buyayaw. Sang isa ka pamilya, meaning, ang nakaaway niya, sa information ni naton ha, sa Facebook, ang nakaaway niya, nga fellow yaman pareho sa iyabla, dalaga, no? And then, ang iloy to sang bata, tuman nga nakaaway niya, kag ang amay, ay, abaw hamba ko, ay nano na niya yung pagkahimtang ni nga, no? So, kasubo bala, why taniya gina play agud nga milido piyestahan mo bala. Pero kasubo lang klase maniya sang sitwasyon, no? Timayo man tong mga citizen, tong mga pumuluyo to sa lugar kay ginbulag na. Ang masubo-subong ang sitwasyon sang bata. Kay nga may lesson kita nga ma-learn sa mga ginikanan bla out of this. Hibaloon ta
kung naka-file na gid man niya sang formal complaint, sige panawagan ni ang kakilala sang bata sang hustisya mo para sa ning 22 anyos. Kita nyo na sa video ho. No? So, ang grabe, no? Grabe nga yujudanay sa iya kag hasta ang amay to nga ginahambala sa information may amay na da uga puli sa iya. May ara pa gid sa kababayi pag nga nagpuli ti pamilya gid siya. Kay ang ginahambala ang bata ni 22 years old pangayon sa lugar. Ama subo lang gid subong kay update ta siya. Kaya di kalalipong-lipong da siya ho. Ang ginpulihan nga 22 anyos. Tapos na hospital ni siya. Nakagwa pero nagbalik naman sa hospital kay gasakit iya ulo. Nan. Perte no? Pero bitinon ko kamo jutay kay diskusyonan ta di bala. Kita gusto ta bala ginapakita tani. Not because nga gusto tabi do pakahuyan amuni kung sino man ay nagpuli sa iya. Pero na balang lesson bala man no sa mga ginikanan man kung may mga problema do hindi ta man ay pag-iagi sa mga dinumugay man. Kung kita ta agrabyado bata ta or may ginhimo sa bata ta. No? Ay, grabe man. So, chikero naton ha, ang update sini sa aton man nga pagpanumbalik. Dahil lang kita, standby. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo.
7 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. By the way, sa mga kapulisan naton, no? Ang duty ta kwan ha. Ano na gani tawag? Kung duty ta ha, doka 24/7, hindi nyo yan pwede yung irason kon kaagahon, mambal ka mo nga tulog ang investigador ha. Bawa ko kisado ka nami, gijabla pang pulpugon man, no? Ina balang kabalugid kita nga may mga kapulisan nga gatrabaho. Pero ang ka-frustrating nila nga may mga pulis yang pag gusto lang niya kung matulog ya kung hindi. We have to remember kung duty ta. Kung may mga impormasyon nga ipamangkot sa aton, hindi pwede nyo na nga irason nga ay kay wala kay ang mga blatter ginatago kay kay tulog pa ang pulis. Di tulog-tulog kay imo may duty ka. Do ka sobra naman na imo iya. No? Kitaya, why gigitaya nagakontra sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan. Kabalogid kita, ga-appreciate gid kita na sa ila. Ay ti siya syempre blay daw hindi man niya lahog-lahog yang inyo sini nga mga trabaho dira, no? Bantay para sa kalinong kag katawhayan. Pero ang ka-frustrating dira, kung nag-duty ka, nga, hindi mo yan pwede yung mga rason. Although human as we are, gakatulog man gid daya. Pero kung may obligasyon ta, kag may trabaho ta, baw palihog man, hindi magtulog. Kay trabaho ta na, mahuya ta sa mga pumuluyo nga ginaswelduhan ta. No? Uya-uya, makamudra sa mga hire nyo man gani nga mga officers nga anytime matawgan. Kaya nga, di pwede ang police station, hindi kay alas 12 or alauna or alas 3, matulog kami kay tuyo kami mo. Because may adlaw ka sang pahuway, may adlaw ka sang pagtulog. Sa sagay PNP ha, baw pulo palihog manda. Bulubog tao man, no? Kay matuuna naman kamo daya sang kanyon da kag ma-report kamo to sa mga opisyal nyo to sa babaw to, basi bala magkaramaal man bala. Amula na ako sang una sa kadugayon taman bala nga kita nagapangalagad. Sang una, may mga police stations, pa sang una to, pero subong na nimiyan, because kaaktibo sa mga pulis, ay nasang may nagapanarado nga police station. Hopefully, why nagidman sa nagapanarado. Ay sang una, may mga police stations, yung nano ka man imo, yung alas 4 sa kagawon, hindi mo na masudlan, kay sarado. Do inablang do pamatsyag nila sa police station, panimalay nila. Paano na lang naiyak karon? Sarado, kita way matagambal nga, buksan nyo gid na. Pero okay lang akong sarado, akong pagpanuktok na kag pagsulod sa mga tao, buksan nyo man bala. E di syempre sa safety man bala nga purposes. Pero mayara yung susdo ka hamuok gid sa tulog. You have to remember, sang una, sang may mga chief of police or may mga pagtawag, direktor, no, nga nagapanglusob gid police station, tag oras to check kung ang mga pulis bugtaw or hindi. No? So, kinanglan, may proper turnover man kita. Di ba? Alang atuduan ta pang pulis. Teko, mag-check mambalyang intago nyo ang blatter. Proper turnover No, tuduan pa kamo sang obligasyon nyo kag sang duty nyo. Pero ari tablanay ho. Kay gusto tagid ni, no, sa mga kauturan naton, ibaloon ang pinaka-latest update. Natabo ni siya sa information naton sa Barangay Poblacion 2, Tanaw, Sagay City. No? Sus ang bata ni nga 22 anyos naman siya. 22 anyos. No? Grabe ning natabo sa iya. Kay kung makita naton sa video, although again, gusto naton mahibaluan ang pinaka root cause bla. Ano ginang gintunaan? But apisar ano pa ang gintunaan? Kung ano makita mo dribla. The fact nga grabe nga ganita nay pulian. Tiga bato maning 22 anyos. Kiti ginapulian siya. Pilang ka pulis iya? 3, 1, 2, 3. May isa pag ginatog smugaway 4, tapos mangginambal bana pag gini sa isayak pamilya. Ahay, nagkalalipong gini ang bata dereho.
Ti anong kabangdanan? Let's say for example, kay sa information naton areho. Sa Facebook post, no? Sa isa man ka concerned citizen, nga mo ning ginafiestahan sumong sa social media. Why ginuntatan mintras waay nalipong kag may death threat pa nga ginawangal ang mga nagdumog. Grabe. Halin sa sipa, kamras, bunot sa buhok, kadamo-damo sila. Pating dughan sang bata, ginkagat. Kung away sang bata, away lang sang bata, hindi mag-intra ang ginikanan kag pamilya. Kay sa information, ini nga bata, may nakaaway niya ni ang fellow man nga bata man abid. So, ang ginatanaw, ang ginahambal dere, bata man isang mga nagpuli, bla, ginikanan. Ahay. Tapos, ang post ng bata, sa dughan niya, may kagat. That's why, ang pinaka-latest update pagidre sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, na-hospitalize ang bata mo. Na-hospitalize ni siyang bata. Nagbalik pagid siya riwat sa hospital, kay sakit kuno iya ulo. Magluwas ang kamras bla, nga kag mga kinarusan, kag sa dughan niya, may kinagat. Dako-dako, duway bla siya nag-heal bla. Ti ara siya subong sa sa pinaka-latest no, update sini. Yara sa subong, siya subong sa hospital. So, ang pangalan sining bata, no, si Jessel Dayap Alolor. 22 anyos, taga Hacienda San Agustin, Sagay City, kag bag-ulan ni siya nakatapos senior high school. Ahay. Kag ini siya naga-star, may gin-staran siya nga pamilya sa diin, ang gin-staran niya ni, ang classmate niya bala, gin-akomodar siya sa sa panimalay kung sa diin siya naga-star, subong kay napatay napatay ng iya Iloy, ang amay niya na-stroke. So, that's why nagdeder siya sa iya sininga lola. Pero nagtaliwan man natong lula. In short, why siya pamilya, bala? No, madangpan, gid. May mga utod man siya, pero atot sa Metro Manila. Pero amo that's why ginayop siya, dito siya sa gin-adapt. Kuha siya, bala? Dito siya sa Sagay. After nga natabo ning insidente itong pagdumog bala sa iya, pagkaros, pagkagat sa iya nga dughan ginkagat pagid siya, no? Gin-confine siya sa Alfredo Marañon District Hospital. No, kay to sa ang pinaka-latest update sang Tuesday, nag-outpatient, pero ginbalik naman siya sang tinalikdan nga adlaw. Bangod, nagkasakit liwat iya ulo. Ano yan, tunaan liwat sa sakit sang ulo niya. Kaya siya mo, grabe blang ganit sa iya. Ginsipa, tanan, no? So, amo natabo ni siya sa Purok Malipayon, Sitio Tanaw, Barangay Poblacion 2, Sagay City, no? So, kalulo. Actually, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, no, ang pag-viral sinibala, subong damo-damo reaksyon Balok, although again, why takbalo kung anong gintunaan kay ang information gani, ang nakaaway niya ang bata sining pamilya, bata blasang ginika na mo na. Grabe man yung ginpulihan sang ginikanan. Tapos, may information pa kita. Why pata, ihibaloon pa naton. That's why gina-check tani sa Sagay City PNP. No? Ano man tulog-tulog ka mo da? Ang amay sining kontra ni sang 22 anyos, ginatanaw pa ni kung active pa di sa Philippine Army, kung ano ka matuod na. Kung ano maning sala sang bata,
nagakaangay, pulihan ta siya, ganiton ta siya, sipaon ta siya, buyayawon ta siya, i-humiliate ta siya sa publiko. Amo na sa mga ginikanan. It is very normal. It is very normal sa mga ginikanan. Kung may makita mo nga, let's say for example, balikan tang patrol. Kung may ginikanan nga makita mo bata mo, let's say for example, gina-humiliate, gina-bully, ginayaw-yaw sa publiko, makita mo na, very normal nga masakitan ka bilang ginikanan. Pero bilang ginikanan, kunin tsakto man ang imo nga paminsaron, sakiton mo ang tao nga nagparangkit sa bata mo, hindi nga dapat ireklamo mo siya, file ka kaigo nga reklamo, may barangay man ka mo dira, kung anong ginhimo. Di bala? Kisa magpadala ta sa emosyon, ta budlay eh. Ahay. Kasubo, no? Kitaan tabla sa video, balikan tabalas ang patrol, si Bombo Grace. Anong update dira, no? Wala pa ni isang information ang Sagay City PNP. Bombo Grace, sa dugang mga report. Please go ahead. Bambaan, for the information kung may blatter ini, no, o kung wala bambuan, ang ining natabo o bala sa isa ka dalagita, tingin na check ta pa na sa Sagay PNP, but siguro madamo man sa nag-advise iya nga ipa-blatter yan ni bambuan na natabo, kay hindi niya siling isa lang nagdumog sa imong impulihan ka pa bomboan, no? So mahimo tanan nga nagdumog sa iya ni, tanan nga nagsakit sa iya, pwede agad makasuhan. Ti amogid kung tanawon mo bala. Pero sa PNP, Bombo Grace, dahil lang din, naga-feedback kita. Bomboan. Pero sa PNP, sa Sagay PNP, wala sila sa blatter sini or wala sang may nakareklamo sa ni Bombo Grace? Bambuan aton pa karon ginahibalo kung may nagreklamo, no, sa sining natabo kay subong dualang-alang pagid, no, karon bambuan mag uluad ko nagatulog-tulog, no? Ang pulis sa Sagay wala man na Bombo Grace. Wala man bambuan, pero ang sini basi ang mga investigator bala, no, alang-alang pa, hindi bala duty nila bambuan. Ang ako na punto bla Bombo Grace, dapat may proper turnover ta. Hindi sa ginapakahuyan tadra sila, pero himuon lang nila ang ilang obligasyon. So hatagan ta sila tsansa Bombo Grace? Yes, bambuan, no, dapat may arain na sang nabilin dira nga mga blatter bala nga na-compile kay actually sa mga ginakadtuan tang mga police stations bambuan ara dayon. Oo. Kaya hindi ya pwede nga do amo na blang imo nga erason, no. Kinanglan sa mga pulista maski mga out of town, medyo feeling nyo layo-layo na kamo, hindi na kamo madangtanda kung kamo ilusubon kamo dira, pero importante ready ta sa tanan nga tion kay tiga trabaho tamo. Di bala Bombo Grace, ang duty sang pulis 24 na siya, no, like 24 hours, tapos the following day pahuway mo naman. Sunod naman, duty ka naman, di ba, amo na siya? Yes, no? Amo na siya. So dapat siya kung trabaho ta, kung pahuway, kundi pahuway man ta. Kag isa pa kung may mga gina-investigaran mo buan, o kung wala pa bala siling natapos, I mean, kung day off mo, dapat ibilin mo. That's normal. Kabalo na sila actually sa ubra nila Bombo Grace. Galing kay cookies, frustrating lang bala. Pero pareho din sa natabo sa may barangay 2 poblasyon sa Sagay. Ang amo ni gani yaho nga ang skandalo ni bla sa public. Posible hindi mag-abot sa punto bla Bombo Grace nga hindi abot ang balon, hindi man abot ang balon bla nga alang-alangan ang pulis balogid dayon, no, pero naminta ang bata nalipong gid siya. So una dugin tulok lang duway siya shadow bla nga ginawat, pero maayo man ang iban nga mga residente kay
ano natawag Bombo Grace gani sina ginpunggan man ni nila ang dugang Tambag. pagid nga pagdumog pagganit sa buhok no kaya makon mo nagkala hospital gid jaya ang bata abo tambalon niya sakit-sakit gid ning natabo sa iya physically bala Bombo Grace. Yes, Bomboan. Makita ta sa video nga wala naggadya sarang ang bata sa pagbato kay lalabot ginganit, ginsipa pa, no? Kag hindi lang man isa kundi pila pa kag puros pa mga mature ni. Mas legal nga edad, no? Do nagada ang pagka-immature na gwa gid, no? Ginikanan ka feeling bata ka lang niya, lumog ka lang ng bata. So, araw, mabuan. Yung iya sa nagalik yung match tani, ang bata sa nagdukong sa iya. Oo. Sa information naton, amo na ang balko Bombo Grace, whatever it is, ano man ang rason kin ginyumiliate man, ginpakahuyan, anong ginhimo sining 22 anyos, ang ano bala, nagkakaangay bala ang ginhimo ta sini sa iya, di bla? Pulihan nyo. Helpless siya kayo kay ginasinggitan pa siya nga daan nga pangayaw siya. So isa ka mudrak barangay versus sa isining bata. Delikado, galing mo pangayaw ka. Oo. Oh. Hindi naman amo tapos ang balon nga pa nga patsyon ta ka! Patsyon ta ka! Perte no? Ahay. Perte man nga pamilya ining natabo. So anyway, Patsyon niya gidyaw? Oo, patsyon niya gidya. So, luwas ginsipa ya, ginganit siya, gintanan na lang. Patsyon niya pagid siya. Kaya makita gid Bomboan nga amo ni nga mga action di giniya insakto no. Especially sa mga ginikanan. Ikaw mismo nga ginikanan, pauya-uya ka lang, no? Dulaan sing mo respeto ang mga bata, especially siguro kung bata mo Bomboan kaso base bala ang bata sini wala lang takabalo, no? Amo na gani mo importante gid. Nakuha tang investigation dire sa mga kapulisan, no? Dira sa Sagay City. Kay nag-trending gid araw-araw na nga wala makadtuan. Sige, no? So hibaloon nato ng update sini kay hindi niya pwede. That's why nga nagapangayo gani isla Bombo Grace ang hustisya dire, no? So, ibaloon tani anong ginhimo. Kay ang bata, makaluluoy ang pamilya niya, utod niya na lang nabilin. Ato pa sa Metro Manila, no? Kay Iloya, why naman gani. Actually, kay star lang siya sa balay. Sang classmate, siya gani, Bombo Grace, eh. Yes, Bomboan. Amo na pagin siguro ang rason, no? Kung nga agin simo ni siya kay kabalon ni gurong mga nagdumog sa iya nga wala na ni sa Iloy, no? Nagatindog sa iya kay sila nga lola. Amo man no wala naman Bomboan. So may aragin na iya nga amo ni nga mga persona Bomboan once nga may atraso guro no bisan gamay lang simo na lang gid nila. Nakatulang na lang patso nila. Gani. So ang Bombo kita diri Bombo Grace sa Bombo Radyo especially sa pamilya no sining 22 anyos nga si Giselle Dayak Alolor. Bukas ang Bombo kung ano ang inyong plano regarding sini no kay pwede gid kamo maka pakig-angot no sa amon diriya sa Bombo Radyo no kay again sa sining natabo sining bata nga 22 anyos ahay ti tamaan gid ka makaluluoy kag we've heard nga ara pa siya subong sa hospital Bombo Grace kay nagsakit liwat ang iya nga ulo. Way ta kabalo kon ano kay ti syempre kung ano ka bala bugbog sarado ka magluwas to Bombo Grace nga kinagat pa siya sa dughan niya bla susway pa yan nag-heal no. Luwas kinagat siya syempre bugbog sarado ta siya way siya sang pilas sa lagob-lagob pero ibandra Bombo Grace pahilayo lang kung anong mga internal lang nga problema bawti pahilayo lang. Delikado daan Bomboan ko ara sulod ang diferensya no ang imo siniya nga pilas bala no si ma-internal wala pa naman ginapangayo correct no ining nanay bala no ining Bomboan tsura ya do laban sa ano ha tsura do kasagad sa iya kasagado ina balang why tagahambal nga literal gid nga manugdumog ni siya kasi first time niya man lang ni no pero inang sa feature bala why taman siya gina-humiliate no sa feature ya bala tikadako nga daan sa iya
Versus sining bata nga 22 anyos nga do 22 lang ni nga daan ang hawak sining sang bata nga niho. So, anong ikasarang sang bata man? Sang 22 anyos man? Damo-damo sa inyo nagapuli? Damo-damo sa inyo ang nagaganiit sa iya? No? Do inablang ang ginimo, iya do nakapatay gid siya tawo, haw? Bumbo Grace? Yes, Bambuan, no? Lain pa kay may lang, no? Ang iya sa nga edad pala hindi minor, pero kaluluoy gid saya. Kag iloy, isa ka iloy, papulihan mo or imo nga dumugon ang inabalang kung hambalon bata. mo nga patsun taka, inabla anong nahimo sang bata? Oo. Do kasubra, do inabalang hindi ta gusto mag-include, no? Pero kasubra naman. Bumbo Grace? Yes, Bambuan. Kung may problema ang mga kabataan para sa mga ginikanan, kinanglan niya Bambuan sang pagmayo bala ka gaghinon-anon, no? So, mayo lang ang pag-istoryahan ay hindi kay ipaagi mo pa sa paginumugay o kung ano man da nga kaluso na mapatay ning bata or hindi na kaginhawa, Nalipungan. To, imagine bala, sa ina mismo nga time nalipungan ang bata. So ano kagrabe ang nabatsagan niya ni nga kasakitan sa lawas niya. Kaluluoy kid. Ahay. Kitaya do inablang makita mo ni Bumbo Grace. So ginakumos lang dughan mo. Hamo nang ginahambal naton sa mga ginikanan. Normal na masakitan ka kung ang bata mo may kaaway bla pero ipaagi tagi dya sa inchakto. Nano man yung pamatasan nga mang dumog tatawo certified manog dumog Bumbo Grace? Yes, Bambuan. So dapat no kay syempre ito sakto nambal mo Bambuan kung ikaw isa ka iloy sa kaginikanan kasakit sang bata mo kasakit mo man na kalipay sang bata mo kalipay mo man pero dugangan mo pagid. Yes. No? So ibaluon ta niya basi makabugtaw na karon ang sagay PNP Bumbo Grace kay ahay dumahuya man ta sa ilang magatulog-tulog pa Bumbo Grace? Bambuan pero ang atong sa mga kapulisan dira sa Sagay City no kulang lang guro sa pag-update man da. Bulubugtaw man da may dumugay na kakatabo do tulog kamo inyo iya no. Anyway Bumbo Grace may drug by bust operation naman. Way untat no? Yes, Bambuan, may aras ang drug by bust operation. Kagdamo Bambuan sa mga drug by bust operation. Isa na dire ang sa bahin sang barangay Vista Alegre, Bambuan. Kagati, syempre, ang nadakpan anay preso, ng isa ka amay, Bambuan. Nadakpan niya siya sang 2002, nakagwa sang 2019, Bambuan. Kag ini siya ang iyang ubra, isa ka tricycle driver, kag man ga drive man sang tricycle, Bambuan. Sang kagabi, no, ang Police Station 7 na patigayon sa drug by bust operation para nga madakpan na siya nakuha ang more or less 13 ka mga gramos kag nagabalo rin sa 88,400 pesos. So, ang iya sa ni Bambuan nga kaso igapasaka bala batok sa iya Section 5 and Section 11 under RA 9165 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So, ang iya sa nga pangalan mo ba si Julius Sompio, street level individual, 50 anyos, may duwa ka mga kabataan, married na siya, Bambuan, kaga nagaisda sa Purok Pablo Torre, Barangay Vista Alegre. Sa Bambuan, sa kanami, isang iya sa nga balay, no? Pero kay pag guaya sini, nag-obra sa tuod sang pagka-tricycle driver, pero kulang dapat ng kita, nagbalik siya liwat, no? Kami nag-inganyo sa iya nga magbalik liwat sa pagbaligya sa illegal nga droga. Ay, amo maning illegal yung helikoton nga wala gidya untat no do wala gidya gali muna pero ti sa mga kapulisan naton nga pisan nga magpangdakop ati sige-sigihon talang niya amo ning pinaka-importante tanan kay basta ga sige-sige taya pangdakop mera gani nga bata sa alkalde no so sige-sigihon talang niya pangdakop ano ni gani Bumbo Grace basi matakan matakan man ni sila galing duway gid katakan na nakagwa na balik man gyapon sa
illegal nga burohaton ti priso naman liwati ti kung makachansa magwawalik naman iya na gid ang problema ni na niya sa sa gobyerno ila na gid kaugalingon nga problema. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomban. Si Bombo Grace din labatan nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din Lubaton sa mga balita gindulong sa aton subong yang aga. By the way, kami diri sa Bombo Radyo ginapanawagan man namon magluwas sa pamilya sining gimpulihan baladra sa may syudad sang Sagay nga makita niyo sa video. Ang ining pamilya nga nagpuli, no? Syempre, amo rin ginambal bukas man ang Bombo Radyo sa inyo sini nga pagpaathag nga nag-abot sa punto ngining 22 anyos nga bata ginpulihan nyo man. Ginpulihan nyo gid. Makon mo sa video, tanawan nyo bla sa video, pila gid jaya ka persona, may lalaki sa katapusan, may lalaki pa nga ginapatihan to nga sa information naton amay sang bata ni nga kakontra ni dapat sang 22 years old. Hirit pa mo nagauyat pa sa liog kag mayo lang ang later on ang mga residente gintambagan naging wife. It could be kagahana na siya mo masumbaga niya. Grabe. So sa inyo nga magpamilya na tatay, nanay, bata, kag mga titas siya tuguro tong iban, basta pamilya yaman, ang nagapuli, kay makita nyo na sa video. Pilang nagaganit sa iya, 1, 2, 3, may isa pa yung nakaitom, may lalaki, pagid, hasta lalaki. Nano niya nga, pagkahimtang ning ato niya man. No? Diri sa kalibutan, amo na blang ginambal naton. Mga buhi tabalasang insakto kag inang patas lang. Ina blang hindi kita makasakit, makagrabyo sa isig ta ka pareho. Kung may somebody, may tawo nga nakahimo sa aton sa malain or sa mga bata ta. May mga pamaagi kita. Nga hindi tabla pag ibutang sa kamot tabla nga ang balon mo siya, patson mo, patson mo, ged. Kabalo ka naman nga sala sa Ginoo kag sa kasuguan ta dres da duta ang ining malo mo itret mo tao nga patson mo. Amo na gid na ka grave, di bla? Pisar gani nga why ta man na ginapangayo bla kung kung nakapatay ang isa ka tawo. Di bla sa kasuguan ta hindi man niya pwede nga kay nakapatay siya, patson mo man siya, hindi pwede. Hambal ta sa mata, sa Ginoo, kag sa mata, diri sa kasuguan, tas duta, hindi pwede man nga patsyon mo. Ibutang man sa insakto. We do understand sa balatsagon sang ginikanan. Kati, normal na, bata mo, may nagatuya-tuya sa bata mo, masakitan ka. Dibla? Pero sa imo, sa paminsaron mo na lang na iya, kung ipadala mong emosyon mo, nga daw patsyon mo man tong nagtuya-tuya sa bata mo, ireklamo. Yari na nga ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Maayong aga, Bombo Lindsay. Bago doon nagka-carried away man kami diri kay nga may nag-viral naman diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental, particularly sa syudad sang Sagay. Na ano man niya, Bombo Lindsay, nga ang information namon diri sa Bombo Radio, 22 anyos ni nga dalaga. Ginpulihan siya, hindi lang sa isa, duha, pero duka bilog gid nga pamilya sa sina nga barangay mo, ganit, sipa, kay gin video gid siya. Kag dere, sa amon nga information, ang 22 anyos niya, bago ni siya graduate sa senior high, nakaaway niya ni ang bata, supposedly, do kaedad niya man. O galing, ang nagpuli, ang iloy, may nakita pa tong ginambal ang amay sang bata to, do may mga katiyaan pa siya, sus nga ganit, kag sipa, kag gura, tanan na lang. So, after that, ang mga tao sa lugar, do man sila, ginbulag man, Bombolin si Bombo Radio Western Visayas, ginhambalan pa sang iloy yung bata, nga nga patsyon niya, no? Kaya ganyan naka-enkwentro niya tong bata, so, nalipungan ang bata, no? After sa to sang itanay na hospital,
nakagwa supposedly sang August 16 pero balik na naman subong sa hospital kay may sakit nga pala nakit tong sa ulo niya bla, may pain siya nga ginabatsyag. Ahay. Ilo naman ni why na ni Iloy ang bata, nagkaista lang sa balay sang classmate niya. So, amo pagining dugang na mo imbestigaran kay doka over naman bala Bombolinsi. Kung ano man ang nahimo gidya, anong gintunaan, no? That's why bukas man kita sa pamilya to bala sang nagpulis bata kung ano man ang ila gidya nga kaaki nga do patsyon gidya nila ang bata sa ila sini or sang ining 22 anyos sang ila nga kaakig. Kag subong man sa dugang panahon nga balita at sa Regional Development Council meeting ang alkalde sang siyudad sa Bacolod si Mayor Albi Benitez ang giniliher nga chairman di nagapasalamat man diri iya ang alkalde nga ginhantagan siya sa iyang mandate agud mag-chairman sang Regional Development Council. Kag subong man sa dugang manamon nga balita way untat niyang drug buy-bust operation ang pinaka-latest isa man no bata sang alkalde sang Banwa sang Calatrava driya sa amon sa may probinsya sang Negros Occidental. Ining 40 anyos nga lalaki Nestor Era Jr. na aresto ni siya sa may San Carlos City, Negros Occidental, no? Nakuhaan sa mga suspected shabu, ang nanay niya sini amo si Calatrava Mayor Marilyn Era. So amo ni mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Takaya. Kapag pangatimanan ini mauntat na ini ang mga kangay sining nga krimen diri sa aton nga aton nga pungsod. Balikan ta ang sister stations naton. Welcome, good morning. Good morning, Manliwat, Bomborita. Good morning man, Bombo Lindsay. Dasa mo diri mga balita syudad sang Rojas, kag Bugos nga probinsya sa nga Capiz. Una kami diri no sa nagahilapit na lang no nga pagbukas ng klase kay man nga mo diri nga mga tricycle driver no siyempre bukas na ang klase medyo makabulo-bawi naman ni sila nga pagpamyahe, pagpamasahero. Apang nagpanumdom diri ang pinuno sa Traffic Management Unit ug sang amon nga TMU nga si Mr. Gonzalo Andrada Jr. nga sa gihapon may ara ya sang discount ang mga senior citizen, mga estudyante. Ang regular no nga pamasahe diri sa amon sa Rojas City sa tricycle is 10 pesos para sa regular nga pasahero, pero kung estudyante ka or senior citizen sunod diri kay Andrada nga 8 pesos lamang. May ara na dayon nga sa masunod nga unang kilometro succeeding kilometers may ara sang 5 pesos nga dugang. Ang iba niya daan niya nagasukot ya diriya sang hindi kung in short bala ti ila nga pagsukot ya sobra. Pero panumdom diri nga kung sino ang pasahero nga may reklamo magkadto lamang sa mga traffic auxiliary kay ireklamo nila iyang tricycle driver kay may ara na sila iya sang nagakaigo man nga penalidad. Kag syempre man sa mga pagabot bala sa overloading sa dapat 4 lang ka pasahero diri sa sulod sa tricycle ang ginapahanugutan nga magsakay. Kag sa tugan namon diri nga mga balita diri sa amon nga pangalagad sa amon diri nga mga police reports ti may nagligad tong adlaw may nasapuan isa ka mangunguma diri sa amon nga sa Banwa sang Panitan, particular sa Barangay Ambilay. Kung sa diin gani ti patay na no sa nasapuan ining biktima nga gintilala kay Michael Albay. Wala to na hibaluan sa una kung sino ang nagpatay sa iya, pero sa investigasyon sa mga katapos sa Panitan Municipal Police Station nasandigman sa testimonya no, or sa ginpayag sang duha ka mga nakakita nga samtang nagainom-inom ini sila nag-aangkon sang hindi pagintindihanay sa iya nga hinablos nga si Silvestre Panoy Albay. Amo to nagangkatay sang kinapungulan mga kubog na pagkaaga dito na lang nasapuan kay gali ginlampusan iya sang tubo ining biktima sang iya kaugalingon nga hinablos. Tining si Silvestre Panoy Albay ang wala pa sa gyapon nalagyo matapos ang krimen.
kag sa amon pagidriduga nga mga balita at kung nadakpan bala sa drug bypass operation isa dito ka persona nga si Earl Chloe Azares nga taga barangay Panica ginpayag sa ilang nga barangay kapitan kag ilang nga barangay kagawad nga wala sila yung bad case kung wala isang na-monitor nila wala nila na-monitor nga involvado sa illegal nga droga. Ang natabo lang kadto nga nagligad yung mga tinuig, may ara sang certain Bob Earl Azares nga ara sa listahan sa mga kapulisan nga ara pala sa monitor nila nga nagagamit ng illegal nga droga pero ginpanginwala maniniyaho ni Earl Chloe Azares nga siya atong si Bob Earl Azares. O galing nagwa ang result subong sa ilang drug test nga positibo ini gani sa pagdusol or positibo ini siya sa paggamit sang illegal na droga. Amo lang ini so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz Baligting mo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo. Isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sa Aklan una diri abisitahan man namon ang amon nga Kalibo International Airport kung sa diin nakitaan nga padayon ang pagsinaka no sang numero sang amon nga foreign tourist arrival dito sa may bahin sang isla sang Boracay. Ini ay matapos ang ini pala nga pagtangkon sang international flights sang mga airline companies sa may bahin sang Kalibo International Airport kag Incheon International Airport. Suno to kay Engineer John William Puerte, head sang amon nga kaap-aklan nga magluwas sa flag carrier nga Philippine Airlines. May ara man sang apat ka iban nga mga South Korea-based carriers nga nag-operate subong sa nasambitan nga paluparan ti ang Kiway kag Jin Air may daily flight samtang ang Air Seoul kag Air Busan kag ini nga pal may ara man nga schedule nga flights 3 beses sa sang Domingo. Ini matapos sabi ang nagalapta nga kontrobersiya nga waay na kuno sa mga international flights nga direkta sa amon nga Kalibo International Airport kay man daw may arabi nga naglapta nga waay na kuno sa mga flights pero binklaro ini sa amon nga kaap-aklan manager nga waay gid sang untat ang international flights sa amon nga nasambitan nga paluparan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang regarding bala sa ginareklamo kag ginpaabot sa amon diri sa Bombo Radio Kalibo nga dalan dito sa may bahin sa Banwasang Banga nga kung sa diin ginapabayan sang ining International Builders Construction o kon IBC kag madamo gid ang nagakadisgrasya ay ti matapos so nga may pabot sa Bombo Radio Kalibo ang ining reklamo ginlapit manamon sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH kung sa diin na patok man to nilang ilang kontraktor kag subong okay na patigayon na sila sang pag-ayos o kung pag-construct sa ini nga asphalt overlay kay man damo nga daan na sang mga kadisgrasya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang iniban bala nga may kaangtanan sa pagbukas sang klase ang amon man nga tabuhan sang amon nga Highway Patrol Group o kon HPG Aklan nagapatigayon man sang pag-deploy sang ilang nga personnel sa mga karsadahon kung siin malapit sa mga eskwelahan may kaangtanan sa ilang nga ligtas balik eskwela program. Suno man to kay Police Chief Master Sergeant Edmond Apelado, team leader sang HPG Aklan nga ginalauman nila nga maging masako gid ang mga nagapanguna nga dalanon bangod sa pagbalik sang eskwela or balik eskwela sa mga estudyante rason nga ang ilang nga mga personnel maga-deploy gid sa mga
karsadahon na gudini masikyarman ang kaluwasan sang mga motorista kag kamanaman ang mga estudyante. Amo na ini so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapangunang nga balita tinaglabot na sa 87,678 ka mga benepisaryo sa Pantawi Pamilyang Pilipino Program o kon 4P sa Western Visayas ang nakakasnaya kuno sa listahan. Disunod diri sa DSWD Region 6 ngati ang nasambit nga numero sa mga households ang makabig nga non-poor na. Naging base ini sa database sa listahan ukon ang ginpatigayon nga house-to-house assessment sang mga katapos ang DSWD Region 6. Sa iban pa namon diri nga mga balita ginaproseso man sumong sa Western Visayas Transport Cooperative o WVTC nga mahatagan na sang Provisional Authority ang dugang nga mga units sang jeep agod nga ti maka-augment pananglitan magkulang ang magabiyahe nga mga units sa syudad sang Iloilo kadungan sa pagbukas sang klase sa Agosto 22. Disunod diri sa chairman sang WVTC nga si Mr. Boyet Parcon 578 ang units sa idalom sang na WVTC ang may ara sa special permit kag may 156 subong nga inog proseso sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ini nga mga units nga ni amo ang unconsolidated o kun mga jeep nga ti wala yan nakahingagaw sa pagpamiyembro sa kooperatiba antes ginpatuman ang modernization program sang syudad. Ni una na daring agin pahayag man sa PSTMO nga kun basehan ang numero sa jeepney units nga may aras ng special permit subong diri sa amon kulangon gid kami sa mga units nga magabiyahe pag-abot sang Agosto 22 bangod nga ti August 22 amo na nga ang pagbalik sang iban nga mga estudyante para ya sa limited face-to-face classes. Sa iban pa namon dali nga mga balita tinagalaoman si Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica nga mapadasig na sa Committee on Economic Affairs and Investment ang ining pag-schedule sang committee hearing angot sa resolusyon nga gin-file sang amoy nga board member nga tinagaduso sa pagpatigayon sang komprehensibo nga inspeksyon kag inventaryo sa tanan nga mga warehouses sang Kalamay diriya sa may probinsya sang Iloilo. Di kahapon to, Bombo Radio Western Visayas, madamo na ya sa mga raids na gipatigayon ang aton nga mga otoridad sa mga bodega diri sa may National Capital Region. Di kabay pa nga tanan nga mga warehouses na ini ma-raid sang aton nga mga otoridad kay ti gahambal sila nga ginakulang kita sa Kalamay. Pero sa pagkamatuod galibombuan na ara man lang galitanan nakastock sa sulod sang bodega. Papati nga ginatawag bla Bombolensi baw ining mga sugar planters maningog kisa hindi man tanan. Pero ang balon pa bala nila nga ginakulang tas ang Kalamay ti kinahanglan tagid mag-import ti tanawa ho. Nagwa gid ang kamatuoran kay kun i-raid mo gid ang mga bodega ti may Kalamay man gali. Putang balon hindi tagid siya kinahanglan mag-import di bla Bombolensi. Amugid, wala diya sa may nagakinahanglan sang importation. Kaya tilang tawa bala sinako-sako sang Kalamay ang nakit-an to ya sa mga customs naton mga customs personnel ti ang hoarding nga ginahimo ya sa mga traders nga agud lang niya guro makmanipulate ang presyo nga ti magapabor sa ila Bomborita. Sakto gid mo gid na ang ang ila dira nga diskarte nga kuno pa David hindi pa sila magpahalata Bombo Radio Western Visayas pero tamaan gid kahalata. So kitaya tinagapati nga hindi man kinahanglan mag-import kay ara ubuson bala danay nila pang raid dining mga warehouses ng tawon ta kun ginakulang giman kita sang Kalamay Bombolensi. Tika damo gali isang supply do ginapagwa lang diri nila nga luyag yan nila pabudlayan ang mga tao, especially ang mga local farmers naton, Bombo April. Kagidira Bombolensi no, ang mga utok gid bala sang iban nga mga negosyante gid mo. No, pero why gid bala nagaisip nga syempre titani magabulig man sila no sa ilang nga mga igbanggod nga mga Filipino. Pero tani Bombolensi ang amon man diri nga ginapanawagan kami nga mga klanon kag na-interview mo nato ng mga pungluyo diri sa aklan. Ang ilang challenge man diri tani, no? Hindi lang sa national Bombolensi nga mga bodega, tanan, no?
even sa mga maintok lang nga probinsya kag banwa, i-raid bala kada at agud mabalaan naton ang mga nagahord pagid sang ini nga asukar, Bombolensi. Tiamon, dali gani, suportado man ni Governor Defensor ang ining pagbukas sa mga warehouses, paglantaw, pag-inspect, agod nga mahibaluan ang stock o kung supply sang kalamay. Amo na nga tinagamahaling balaklo naton bangod sa mga ginaobra nga hoarding, nga tido wala na yakaluoy ni mga negosyante sa mga pumuluyo naton nga mas nagaimol na gid bangod ya sa pagpang-hoard sang kalamay. Sige, hindi ko na pagbalik sa inyo. Alang-alang na ginaakon Okay, nga tsempo. sige. Huwag na kita yung mga kabi na may dibilin nga tsempo. Mo na balang ginambal papati. No? Ay, mo na balang kung planters, kaya imoy, hindi man tanan, no? Pero ang paminsaron lang gusto mo na maganar ka, makakabusyon ka mo, at expense sa mga pikado. What again, sa tutuod lang, maski sa kalipot talang nga paminsaron, magkita magpaminsa. So, sa kadamo-damo maproduce nga klamay, Dris Negros, maubos tagid na. Naton kay maginansya ka mo ang obra nyo tapos at expense ang mga pigado driho. Kamo iya minanggara nun. Amo na bala? Ay, imbes nga makabulig kamo sa industriya, patsyon nyo inyo iya industriya para lang nga makaginansya kamo dako. Ay, nano ni mga kuwan ni man. Ang SRA ne? Kulo kayuha nyo man ang trabaho nyo Kay driho, nakitaan gid, wala sang shortage sa kalamay. Pambalambal po to si Mr. Valderrama, nagdigad nga. Sila to sa likod ng sugar order, ginakulang gid man sang kalamay. Amo na yung tsakto. Ano na Mr. Valderrama? Ginakulang ta sang kalamay. Pang-radio din mga bodegas, Negros di ho. Kay for sure damo-damo stocks di sang kalamay. Kag wala taya ginakulang sang kalamay, di bla? Sa kay former Governor Lito Coscolwela, no? Ang mga data nyo dabla sa SRA, kilo kayuhan nyo man, hindi na nga sa bintahan nyo lang. No? Bintahan man bala sang tanan? Ay, ning pagkahimtang ning aton. Why na kita mga kabinan may nabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Main kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasada